Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Aksyon, balita, banat, huling. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, huling. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag ipakinabang sa sambayanan, walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huling. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Martes. Ika-24 na sa bulan sang Nobyembre tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan liwat kita nga magainop danay sa sining udto. Na masyado ka nubo lang ang aton sining oras bangod man sining fire call kainang nagluntad ra sa area sang Galo area, no? Galo Burgos dira nga area, no? Pero tinguan tay na karon mga kaaksyon nga daluntang pinaka-latest nga report gikan sa Bureau of Fire Protection. 31 dias na lang nabilin before pa man mag-Christmas Day, kag 38 dias ang nabilin before pa man mag-New Year's Day sa mga kaaksyon nga nag-timo-timo na sa sining nga odto. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sa kinamdan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Salyadahon tagilayon ang mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan sa Kapitolyo Provincial. Mangin kaupod ta si Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa Negros Food Terminal gin-lockdown bangod sa pagkapatay sang empleyado sa COVID-19.
Kag 2021 provincial budget posible na nga maaprubahan karon sa hapon. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Action Dale Salazar. Kampanya batok sa illegal nga droga na lakip sa gihapon sa prioridad sang syudad. Apisar nga masako sa COVID-19 suno kay Vice Mayor Elcid Familiaran. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Action Eden Aboso. Ini may kantanan sa kapulisan gina-verify pa kung mayara sang record sa mga police stations ang 3 ka persona na dakpan kag nakuhaan sang kapin 13.6 o kung 13.6 million pesos nga balor sang Cebu kagabi. Samtang sa balita naman sa Nokpo, istrikto nga implementasyon sang Body Mass Index nagapadayon sa Nokpo. Kag maki-update kita kung ano ang latest nga investigation sa banwa sang Valladolid. Ini may kantanan man sa subo-subo maning nga balita ho, 4 ka mga kabuhing nagkaladula matapos ka nagbungguan ay kag nagsiliga, nagkalayo ang ining 2 ka mga wing bar. Samtang sa balita naman sa patrol, igabalita ni Action Eden Aboso, BJMP liwat nga nagabaton sa mga preso nga natalana igarimet sa mga police station. Samtang sa aton sini mga balita sa out of town sa siyudad sang Cadiz. Maki-update kita kay Action Roger Gotib, Barangay Tanod nga nag-surrender sang armas lutang sa mga kapulisan. Sa syudad naman sa San Carlos, igabalita ni Action Stephen Presquito. Maki-update kita sa COVID-19 sa sining mga inoras. Kag sa syudad naman sang Bago, igabalita ni Action Percival Villamor, isa ka 23 anyos nga lalaki ginserbihan sa warrant of arrest sang kapulisan sa syudad sang Bago. Kag sa balita nasyonal, igabalita ni Action Dorel Cabato, kaso sang COVID-19 sa pungsod posible magtaas pagkatapos sang holiday season. South Korea naghatag sang kapin sa $200,000 nga donasyon sa Pilipinas para sa mga nahalitan sang bagyo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa Bugos nga Region 6, ilabi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, sa Bugos nga pungsod Pilipinas kag Bugos nga kalibutan. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban sa mga kaaksyon tabaya. Aksyon Radio Bacolod.com.ph through website sang Aksyon Radio Bacolod. Ipadala ng inyo sininga mga mensahe, no? Pero hindi lang tamagid ka, damo, no? Sa aton sininga Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod, gina-acknowledge na namon kamo mga kaaksyon namon sa kanginan. Kag sa aton sininga website, sa aton sininga YouTube sa Aksyon Radio Bacolod. Ipadala lang mga mensahe ninyo kay hatagan tana igtalupangod sa diligid lamang madugay diri sa pagpangalagad sang inyo sining palatuntunan sa Aksyon BBB. Sige, daligid lang ha kay matagtanay pila ka mga commercials pang salapiron ta dugay-dugay mga balita ho kay daw ka nubugid sang oras ta. Sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Mahatag tanay resulta kaya rin ang aton sining small town lottery result sa sining adlaw sang Martes, November 24, 2020. Yari ang resulta sang small town lottery draw.
Resulta sang Small Town Lottery o kung STL sa sining adlaw 22 kag 3 liwat 22 and 3. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magabalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang ha, kay ma-unload tanay mga ka-aksyon ha. Sa ngaton sining nga, mga talamyawon sa sining nga udto, no? Sa kay John Marie Radok, may lang pagpamati sa Energy Fans Club, always gid nga ka FB Live dra sa Banwasang La Castellana. Kay John Marie Radok, kay Eliterio Parcondayon, may lang pag-monitor dra sa area sang Barangay Panukoy, and sa kay Chirek, Eric Rojo Asiado, dugay man sa kabutwa, no? May lang pagpamati dra sa Quezon City, Metro Manila, liog lang tamyaw sa pamilya Asiado, Rojo, Magdato, Kanyada, Magsiko, Mulase, kag Kunanan family. Ayos, dagang salamat talin sa kay Chirek. Kay Alunan Suset, may lang pamati, Alunan Suset, no? Kay Maricar Hancorda Rojo, may lang pamati dra sa La Carlota. And Melchorita Ferrer, may lang monitor, no? Melchorita Ferrer. Kag kay Rose Guevara, good PM lang. And paring Aldrin Limaco, kag kay Mrs. Yadra sa Ninas Rose, kag sa mga men Yadra sa Ninas Rose sa shopping. Toto Aldrin Limaco. Kay Rose, kay Alex Montesa, may lang pamati Alex. Kay Ellen Mohar, good PM lang. Kag Mary Jane Gostilo Isanan, may lang pamati, no? Pa-shoot out na sa amon sa Barangay Purisima kay gaog tasdang isa ka tawo nga na pasara ang manukan sa Hacienda San Vicente kay wala kami kuno labot kay hindi na munduta ang sa manukan. Shoot out kay Arturo Pagok Aguirre. Arturo Pagok Aguirre. Okay. Sige. Kay Joy Drilon, may lang pamati. Joy Drilon. And April Joy Benaflor Gaston, may lang pamati dra sa San Enrique. Kay April Joy Benaflor Gaston. And sa kay Alex Montesao pod sa maulanon mong programa. Bumulanon gida. Kalikaran ng mga balita para hindi mabatok arangkada sa kanginan sunoga ang mga balita mo si Rex. Ay, puwerte si Alex Montesa ba? Kahapon at ngayon, may lang pagpamati kahapon at ngayon. No? Salamat, Gid. Thank you so much, Gid, sa pag-monitor. Kay Susan Pahariliano, may lang pagpamati. Taga Matugnaw, Mabini, Valladolid. Matugnaw, Gid man dagurong lugar, no? Sa Banwasang Valladolid. Kay Susan Pahariliano, kay Miloy Halandoon, may lang pagpamati. Dara sa Country Home Space 2. Sa mga officers dira, may lang pagpamati, no? Halin sa kay Miloy Halandoon. Gian Resisyo, may lang pag-monitor. Salamat, Gid, Mary Jane Gustilo Isanan. And okay, sa iban pa naton nga mga kaaksyon nga nagpamati sa sining nga udto kay Yorba Quiniol, no? Yorba Quiniol, may lang pagpamati, no? Melanie Soberano, may lang pagpamati man. Merly Dolido Magallanes, good PM lang, no? Kay Inday Merna Aligor, no? Kay Inday Merna, kag kay Totoro Nilo dira. May lang pagpamati dira sa Limudjan, Iloilo. Kag sa mga kids, no? Jo Marie Formentera, kag Jenny Perez sa Binalbagan, may lang pagpamati. Kag Melanie Soberano. Thank you so much, Gid, no? Thank you, Gid, Melanie Soberano. Kag Valencia Kenneth, salamat man sa mensahe, no? Siling ni Alex Monte sa South Korea nag-donate para sa mga gabunan nga mga pulpol sa gobyerno si Rex. May inugtimo naman sila. Gani man. Ayos!
Damo gidinabalaan mo si Sir Alex Montesano. Kay Cherex, salamat gid Action Rex. Gani Action Rex, subong lang ko nakabutwa kay nadula ang cellphone. Nadula cellphone ni Cherex, no? Sige, salamat gid, no? Sige, dali gid lang mga ka-aksyon san bayanay, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. Stay tuned diri sa Aksyon BBB kay sa aton sini nga pagpanumbalik mga balita na dalon tana sa inyo sini italopangod sa dili gid lamang madugay. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang amon ginasandigan. Banak, bulig! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banak Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:13 ang aton oras kada siglang sang orasan ta ba halahon ta niyo sa mga kaaksyon ta dira gadaga pamati DTX 500 Katuan tanang balita nasyonal gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato sa News Center. Kaso sang COVID-19 sa pungsod posible magataas pagkatapos ang holiday season. Sabi ko magataas ang buyon kay holiday season mo. Basi next year ni or month of January kabay pang hindi na lang South Korea naghatag sang kapin $200 million nga donasyon sa Pilipinas para sa mga nahalitan sang bagyo. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga Western Visayas, sila bina sa Bacolod kag Negros Occidental kag pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sa mga balita gikan sa News Center pod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod. Nagakahangawa sa karon si Health Secretary Francisco Duque III sa posibilidad nga liwat may magluntad
nga pagtaas sa nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Inibangod sa kadamo sang mga nagagwa subong nga mga tawo, especially nga nagahilapit na ang holiday season. Suno ya kay Duque, magatukod sa contingency plan ang DOH para sa post-holiday season surge sa balatian nga COVID-19. Kadungan sini, nagpanumdom si Duque sa publiko nga hindi mangikampante sa pihak sa pagnubo sa record nga kaso sa balatian. Sa nakaligad nga 2 ka semana, mas manubo sa 2,000 ang na-record nga kaso sa COVID-19 diri sa Pilipinas. May kaangtara man ini Action Rex sa panugyan man subong sa WHO nga kung pwede, kung tane, likawan anay ang naandan bala nga pagtipon-tipon sa kada pamilya sa panahon sa Pasko agud man malikawan ang paglaptas sining COVID-19 Action Rex. Kaya hambal ni asambal sa WHO, wala asang zero risk Action Rex nga mga option kundi yara lamang sa high risk kag low risk. So may ara gid risk go sa bisan diin ka nga lugar magkadto subong nga panahon. Bisan din Rex. pang kalibutan, bisan din pang bahin sang kalibutan, may resgo gina Action Doors. Correct, Action Rex. So, Pililion lang ding mga area sa pungsod kag bugos nga kalibutan nga wala sang COVID-19 mo. Diba? bisan gani ang isla sang Batanes tugay sang nagligad lang kalayo na nagani. Oo. Oo, naka-records la gani sang kaso sang COVID-19 pero anyway okay naman to sa Ilaya Action Rex. Naka-survive na sa COVID-19 ang Aton na-infect. dita ni matamat naman lang naka-survive kita galing kay steady pulse lang basta mo lang nakadadlaw pila ganing subong. Ang kagapon, yung dugang, 11, bala mo? 11. Oo, Ang Negros 11. Occidental yun, Ang Negros, 31. Nanguna, gyapon. Gamuha mo lang nagyapon. Galing iti ga panguna kita kung isipon mo sa bilog nga Region 6 ga panguna gid kita mo. Iban nga mga probinsya diri sa Region 6 daw ay nabla mo. Oo. Way na sang record pila na ka simana. Like ano dang Do wala na bala ang Gimaras subong mo. Antique na wala namang gani. Antike, ang mana. Or may araman kisa, tag-isa na lang, tag-2. Gani. Sige. Sige, padayon lang ta sa pag-follow sa health protocol. Dapat gid. Yes. Kag sa iban pagid nga balita nasyonal, naghatag naman niya sang $200,000 nga donasyon ang gobyerno sa South Korea sa Philippine Red Cross. Sunod sa Red Cross ang nasambit nga kantidad ang para sa manahalitan sa nakaligad nga mga bagyo, kaga personal iniya nga ginpalabot ni Ambassador Han Dong o kon Han Dong man sang Embassy of the Republic of Korea kay Senator Richard Gordon ang nasambit nga donasyon. Ti suno kay Gordon, ginapasiguro ni Action Rex nga madamo sang komunidad ang malabotan sang bulig nga gikan sa South Korea. Samtang update kita sa world record sa COVID-19 sa karon ang cases nagdangat na sa 59,513,265. Ang nagkalamatay 1,401,881 kag ang naka-recover 41,153,937. Sa Pilipinas, pinaka-latest nga data naglambot na kita sa 420,614. Ang ika-27 ang pwesto subong sang Pilipinas sa bilog nga kalibutan nga may pinakamadamo nga natapikan sini nga virus. Ang nagkalamatay naman sa aton dire 8,173 kag ang naka-recover 386,604. Ang Negros Occidental may 31 ka makaso na dugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 5,631. Ang Bacolod naman nag-update sila, kaina naghatag sa update ang Bacolod. 11 ang nadugang kahapon. Nagdala sa kabilugan niya 5,278. Kaya ang aktibo nga kaso 259. May dugang man nga 20 ka mga recoveries kahapon. Nga nagdala sa kabilugan niya 4,859. Kag isa nga napatay nga nagdala sa kabilugan niya 160. Ang bugos nga Western Visayas may 103 ka mga bagong kaso na record kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 19,131 kag ang aktibo na lang diri nga kaso 1,807. May 67 ka mga recoveries kahapon na record,
nga nagdala sa kabilugan nga 16,796 kag ang nagkalamatay may 5 nga nadugang kahapon nga nagdala sa kabilugan nga 528 death toll sa bugos nga Western Visayas. Balita nagikan sa News Center sa Action Siling Radio. Rodora Shoko linya mayngod to Action Rex and Action Dorel. Guwapa, cute sang imo Facebook. Ay, Inday kala. Dorel. Inabi ko Nga face Facebook, face mask guro ni nga Facebook ning yang kwan ni Rodora Shoko man. Face mask guro Rodora. Oo, face mask siguro. Basi kung way ka pa na mayari, dis Action Dorel. Yes. PM lang sa ako. PM lang kung di niya ihapit kag kung kantuon mo di okay man. Sige. Sige. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Kabato. Una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gid Aksyon Dorel Kabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Philippine Standard Time las 12:21 na nga oras kada siglang sang orasan ta ba. Tirahon tanay si Aksyon Eden Abuso. Balita gikan sa patrol. Maki-update kita sa sunog na nagluntad sa area sang Dalangalo. Ano nang lakat sang investigation sang Bureau of Fire Protection? Kaganong gintunaan sinisang pagkasunog sang ikaduhang panalgan kay na mga kakson. Kag BGMP liwat ka nagbaton sa mga preso na nga natala na igarimet sang mga police stations. At last, hindi na magaglinutok pa sa mga police stations. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Eden Abuso sa Patrol. Aksyon Eden. Action Rex, latest update regarding sa sunog nga nagluntad Action Rex sakop sa Barangay 20, syudad sa Bacolod, sining aga. Naglambot iya sa kapin 150,000 pesos nga balor sang kalitan ng intugaman sang sunog Action Rex. Pero more or less pa lang ini kay ti base posible pa Action Rex madugangan kay ti mag-file pa man sang magpabalo pa man no ang tag-iya sang nagluntad nga sunog kung pila pa o kung ano pang mga kagamitan nga yara dito sa sulod Action Rex. Pero ti kaina mga alas 8:40 ini sang aga nagluntad ang sunog kaga alas 9:50 sang gindeklarar man nga fire out. Sunog kay BFP City Fire Marshal Chief Inspector Publio Buboy Platenia, nag-umpisa Action Rex ang sunog sa ikaduha nga panalgan sa establishmento nga ginapanag-iyahan Action Rex ang Antonio pa lang no ang nahatag niya nga pangalan. Pero tidugang pa na dalahig man Action Rex sunog ang ikaduha nga panalgan sang katupad man sang sining establishmento nga nasunog una Action Rex. Kaya Bali lain-lain ning tag-iya gali. Lain-lain Action Rex. Tapos, ang ginumpisahan gid sang sunog, may initially kuno Action Rex sa ila pagpamangkot may mga nagarenta na dito sa babaw. Kag subong padayon pa Manila mapping operations man kay ti ginahibalo pa kung ano gid bala Action Rex ang gintunaan man sang kalayo kay kun paistoryahon mo to ang mga ara dito sa lugar, nakibot na lang sila Action Rex nga hinali na lang nag-ibwal ang kalayo kag ti sunog kay Platenia base sa investigasyon madasig man Action Rex naglaptang kalayo bangod nga made of wood man bala kag may mga light materials man sa mga establishmento. That's why nga dasig gindakop Action Rex ang kalayo kag ti natupok gid ang ginhalinan sang sunog samtang partially damaged naman ang katupad niya sin Action Rex. Pero ti hambal ni Sir Platenia kung may development pa karon kag kung may adjustment sa balor o kung balor sa gintuga kahalitan Action Rex sa sunog i-update man kita natin Action Rex. Pero samtang Action Rex isa man ka mayo nga balita bangod nga liwat na nagbaton sa mga ginarimit nga persons deprived of liberty ang Bureau of Jail Management and gikan iya sa mga police stations. Sunog kay Jail Senior Superintendent Gilbert nga among Deputy Regional Director for Operations. November 13, Action Rex sang nagbaton sila sa mga PDLs. Dugang pa ang test nila batunon, ila gina-require nga may negatibo nga resulta sang RT-PCR test o kon certification nga nakapaidalom 14 to 21 days nga quarantine ang PDL Action Rex.
Kag tiyambal ni Peremne, after nila nga marimit sa BJMP, una sila dalon sa Negros Occidental Isolation Facility sa Barangay Dumanan. Kag liwat ipaydalom sa quarantine antes isaylo sa ila mga jail of origin gid. Agod nga mapasiguro nga hilway sila sa virus kag hindi makalaton sa iban nga preso kung magpositibo gid man si Action Rex sa COVID-19. Kag palayag ni Peremne, Desyembre 18 liwat sila magabaton sa mga preso nga irimit sa mga police stations. Kay unlike Action Rex ang una, nga kung may schedule nga i-remit, pwede lang anytime. Pero subong, may schedule na sila Action Rex sa pag-remit man sa mga preso. So, sa halin sang March, nga wala sang remit sang preso Action Rex, November 13, nagbalik sila sa pagbaton Lawig sa mga... manggali, no? Yes, Action Rex, that's Halin why. sa bulan sang March until November, why sila makabaton sang mga preso? Yes, correct Action Rex. That's why nga ang aton man di nga police stations nagapalayag nga medyo naapektuhan gid ang ila sini nga mga operasyon. Bangod nga hindi sila dali-dali Action Rex maka-arrest o makapatigyan sa operasyon kiti arestohon nila ibutaw sa custodial facility nga gakapuno Action Rex. That's why nga ligad to naghambal gid sila ya kag aminado sila nga ginpahagan-hagan nila ang ila sini nga operasyon. Pero ti subong kay tungod man mga preso to sa police stations nga nagkaladakpan to, nagalano lang tuman? Ara lang to sila Action Rex, congested kung baga aton nga mga facilities. No? Huwag naguro higdaan ay magtululugay ay, no? Mga pungkuan, ay na lang Action Rex. Ay na lang siguro, kay may mga police stations diri nga grabe ang preso, nga damo na. Correct Action Rex, kag inagligad to gani actually, kagi man tang pamangkot kay Major Jovel si Del bala, nga ang usually Action Rex, ang mga may resto nila, mga lalaki. May ara man facility di ba sa babae hindi man pwede nga impunon ang laki kag bayi. Oo, may ara iban kisang ang female custodial facility siya lang isa tapos ang sa male custodial facility kag inutok galing kay wala gid mahimo kay hindi man pwedeng impunon si Action Rex. Gani man. Pamati naton si Jail Senior Superintendent Gilbert Peremne. Yes, ma'am, sang 13 pa. So, bali, ano na ng process da yun, sir? Part na sa requirements sa commitment, swab test, kung wala daw certifications lang that person to be committed sa BJMP underwent the quarantine period. So, either 21 yan ito, 21 lang, 14 to 21. Visitations na wala pa gid, still pending, pero may request na kami sa reporters. Tapos sa next nga pagbato naman kay one time, big time na ng atong remittance that will be on December 8 naman. Bali, lang si Paikay na quarantine manamon mo. So, bali pa-agreement nila, amo na ng adlaw, then we'll open again the December 8 naman. For sure lang sa 13, tapos na ilang quarantine. Hindi may result na, then they will be transferred to sa jail nila, jail of origin. Balitahin sa patrol ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kid Action Eden Aboso. Balita gikan sa patrol. Action no Radio Philippine Standard Time las 12:29 nga oras. Matapos ang balita ni Action Eden sa iluhantang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Kuya Bakson Dale Salazar. Ini may kangtaran sa kampanya batok sa illegal nga droga nalakip sa giapon sa prioridad sang syudad. Apisar nga masako sa COVID-19. Sako man ang droga, kamakin mo ning kagabi, mga 13.6 million pesos. Sus. Amo ning ginpabutyag ni Vice Mayor Elcid Familiaran sang syudad. Yari ang kaundan sa report ni Action Dale Salazar. Action Dale. Action Rex sa una ginitangin bulahan ni Bacolod Vice Mayor Sid Familiaran ang team noong nga nagpanguna sa operation nga nagresulta sa pagkadakopa
tatlo ka mga persona kag pag-recover sang 13.6 million nga balawas ng suspected shabu dira sa area sang J.R. Torres Subdivision, Barangay Singkang Airport. So sunod diri sa Vice Alcalde, apisar nga ang syudad sako-sako sa karon sa COVID-19, wala sa gihapon nagakalipatan o kon priority sa gihapon ang kampanya kontra illegal nga droga Action Rexa. So sunod diri kay pamilyaran based man sa sining information nga nakuha ang Operation Action Rexa kabahin pa ni sa gihapon no sa pagpanguna or sa team ni anay BCPO Director Colonel Henry Binyas nga karon nga tigin reassign dito sa Philippine National Police Drug Enforcement Group o kon PNP DEG Action Rexa. Matapos nga sa information ni pamilyaran dito pala sa Metro Manila na monitor na Action Rexa ang ini nga illegal nga transaction tay kahapon nga adlaw na nagwang report nga nabutang ni sa package sa mga cereal, sanggatas, kagagin dira nagtupa sa reclamation area nga bodega Action Rex ang package halin sa Metro Manila based sa Gani report. nga makalusot na sa anong gikargan sin Action Dale man? Package Action Rex kung makita dira sa litrato do nakasilyado gid no ang ina nga Pero ti anong gikargahan na rin sa Manila na barko, eroplano? Package Action Rex sa reclamation area dira nagtupa hindi lang wala lang ideya si pamilyaran kung ano gid ang mode of transportation kaysa information. Kung isip-isipon kung sa airport nagagi ang scanner sina daw perti man kung sa barko may mga equipment man na sinambot nga makalusot pa na. Para Action Rex kung sa airport ya stricto ginaya ang mga equipment nila sa pag-scan sang mga gamit no nga bisan nga mga pointed nga mga materials madetect na sang scanner o galing ti amo ni nakalusot ining kontrabando Action Rex ti do kaso pesa man kidok-dok gid sang balora sang illegal nga droga. So according diri kay pamilyaran Action Rex no siya ti ang syudad sang Bacolod do nga ti sako sa COVID-19 campaign ginto ginanasadto ni Mayor Bing Ronaldilla si Colonel Manuel Placido no ang karon nga BCPO Director nga bag-o diri ginasad sa syudad nga tatlo ang prioridad sang LGU. Una ang COVID-19, ikaduwa ang illegal nga droga kag ikatatlo ini ang peace and order situation sa syudad Action Rexa. So sulod kay pamilyaran ti ang mabulig diri sang publiko una nga ti i-avoid ang ini mga illegal nga aktibidad i-report Action Rex sa otoridad in kaso por kaso nga mayara pagidman kun mayara pagida sang mga illegal nga aktibidad like ining mga illegal nga transactions illegal nga droga para mas mapapos Action Rex sa otoridad ang monitoring kag makakandak sang mga surveillance nga ginatawagan. Pero ano ganito nga yun itong nag-operate kagabi to? Action Rex ang Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Unit 4 kag 7 Action Rex. Pero national ni sila ya. Yes, upod man hindi na di sila sa lokal. Upod man Action Rex ang coordination sa Regional Drug Enforcement Unit. So it's a joint operation no sa area dira sa. Pero sa no pa to naglabotong drugs to Action Dale? Amo pa Action Rex kado ka limited sa information nga gin pagwa sang otoridad. Kaya ba siguro nabuhina na to yung pang dispatcher na to blang iban to? Ambot lang no kay tatlo din nakalaktan mo duwa ang maglibin partner kagang isa ti do ka bulig ni Action Rex as ang maglibin partner mo siyang Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 4 and 7 upod man ang Regional Drug Enforcement Unit o RDU Region 6 Action Rex. Mo to na-receive nga report nga alleged shipments ng illegal drugs from Metro Manila pato diri sa Bacolod City kaya mo to nag-positibo ang pag-conduct nila sa drug bypass operation. Actually, Action Rex sa 1,000 pesos bilang gani ang mark money nga na-recover man sa otoridad. 1,000 pesos nga mark money. Pero may cash kidi nga 14,000 pesos Action Rex nga budol money ni nga tuwaga. Kag another 29,000 pesos in cash no. So amo na siya ang mga naka-recover sa operation. Sa kung makita natin 2 ka kilo dako-dako kadang market value estimated 13.6 million pesos Action Rex. Ano ang reaction ni Vice Mayor Sid Pamilyaran? Well, my congratulations. I think under ini sa sa team ni Colonel Binyas sa Drug Enforcement Group, no? I think in kwanto nila from Manila, from Manila, I think doon na monitor na to. Na mo nang inform na button ko.
But, kasi damo ko din, action din. But then, my congratulations to them. Dapat na stop ko na damo mo lang pwede ma-legal na pangabuhian. Why, engage sa illegal. Bisan vice ang city do sako-sako sa COVID campaign, pero ang campaign nato si illegal drugs. Well, si Mayor Ben, ang instruction niya kay Colonel Placido, while ang aton priority is fighting COVID, Oo. ang next is ang drugs and peace and order. Actually, next na patihan si Vice Mayor Familiaran, nakamuno siya base damo-damo padre no, Oo. sa syudad. Ga paragupno pa ning mga city officials ta gali kiti obra niya sang pulis taya mo. Oh, actually, Action Rex, may aram na sila sa mga mga monitoring man, no? Kaya ang BCPO nato, regular man ang ila sining pagpatig-angot sa city officials pag nagahatag man sang report, no, in kaso nga may mga positive nga mga operation specialists with regards sa kampanya kontra illegal nga droga. Ang tingalahan lang naton kung ano nang ginasudlan nilang hindi sila ma-detect nga sa airport lang or sa puerto pa lang bla. Oh, correct, Action Rex. Sa muna siya karon ang questionable, no, kay kung basihan natin ang palayag sa otoridad. Do ka limitado sa nga information nga gina-provide sa katapos ang media ang nabutang lang or based sa interview sa aton man nga news team Action Rex, no, contraband, no, nga na-monitor from Luzon nga gin-ship all the way diri sa may syudad sa Kay kung Bacolod. kontraband na nga dra pala nga daan sa airport or sa seaport na monitor na intercept na nila pero naglabot pa sa budiga gani naglabot pa sa balay gani isang consigne mo. Correct, Action Rex. Tekid ko na muna yung mga operation na step by step gini isang otoridad para masiguro mo na Action Rex nga confirm bala kag hindi man mabulolyaso, no, ang ilan sini nga operation. Galing the fuck is nakasulod na sa balay nakagwa na to gani gurong ibanto. Oh, ambot lang po ang nakasulod na sa balay mo. Oh, kuando ang liability Action Rex sang bodega dira, no, sa reclamation kun ano ining shipping company, hindi man shipping company or mga courier na Action Rex. Kaya muna siya mo not necessarily nga dira sa area sa reclamation asabred ko na naglabay. Hindi na siya amo Action Rex. So depende kung ano gani ang pinaka background or pinakapuno sang sining pag-recover sang 13.6 million nga balor sang suspected shabu. So ini mga tradakpan Kita mo ay gid sila mag-coordinate gani sa local police diri. Oh, kaya ang Regional Drug Enforcement Unit, ang police din natin after na pagkatapos ng Action Next operation, kay matupain sila sa police station number 8 kung diin ang area sang ginitanda kang operation so sigang airport. So tutupa sila sa area sang barangay 8, police station number 8 Aros, ang liban pa nga si June Mark Ibe, kag ang ilang sila nga kabulig nga si Shelley Mary Balaraw, Action Rex. Update gikan sa Bacolod City Hall. Action dahil sila una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Karon bla kay Action din abuso kay i-check ta ni siya kung taga dinhi si Ibe kag ang partner niya. Kag kun ano ang background nila basi dugay na ni sila gamit kag nagabaligya sang droga bla. So ginapadalman pa na karon ka mga kapulisanta kay kung taga-drigid man sila kag pila nagkaadlaw nga or tinuig na o kung binulan nga nag-arkila dira sa isa ka balay sa Singkang Airport paano na nga way na sila mamonitor man. Bisan si Kapitan Distrito gani kagabi. Wow, siling na sorpresa gid ako kay kadamo gid katama. Ato ni balaon na karon dugang sa BCPO tang balita. Kadtuan tanay si Action Marlon Hinovia. Subo-subo maning balita ho. Sa Kapitolyo kay Negros Food Terminal ginlockdown nanay bangod sang pagkapatay sang empleyado sa COVID-19. Kag maki-update ta sa 2021 provincial budget, posibleng maaprubahan na karon sa hapon. Yari ang kaunta sa report ni Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex sa inang information nga
napatay sa COVID-19 na bato na ni Negros Occidental Governor Bong Lacson. Kagabi lamang pagi sa text message action Rex. Pero tinguan to pa ha, nga mga konfirmar kung bala COVID-19 gid man naging kamatyan sila. Ay bago lamang nakabaton kita sang text message man sa ato sa communication. May ara sang istorya kag balita action Rex nga ikamatay to stroke. Oo, pero check tara kay bilang precautionary measures sa mga gagin katuan naton personal. Di nang Negros Food Terminal aw? Palapala bla sa una, kundi palapala sa una, hindi pa na da-istruktura, way pa building. Agin renovate na agin gastuhan na pagi sa pundos ang gobyerno provincial. Kung ang building tahom na o galing way pamahuman subong, pero bisan way mahuman may mga nagapastara na nada. Kanada portion action Rex nga nagbagsakan bla. Bagsakan may mga organic na nga mga utadon nga pwede mapakalda. Ga-operate na gid man action Rex. So kung kay nagadumala among provincial government ang mga trabahante nga assigned na empleyado man sa idalom sa gobyerno provincial. Galing ang mga empleyado nga assigned na amo na mga job order casuals. Ang GO Action Rex, ang record nga nakuha naton sakay Human Resource Management Officer Attorney Annabel Palik, baling edad siri 45 anyos, lalaki ini siya. Nagumpisa bilang GO tira sa tong April 2020. O sa lingkod ng isip-isipon nato na Action Rex mga anong pala sa bulan na nagatrabaho assigned dira sa Negros Occidental Food Terminal. Amo nang yesterday nga ngalan subong pero ti nakilala ina bilang Palapala hamtang sa ginsangan sang North Capitol Road dalan San Juan syudad sang Bacolod. Ang una nga natabo nag-positive ini sa Action Rex sa COVID-19. Again, isolate. Kag sang ulihi, ginbawian gisang kabuhi. Kung man sang posible, tilabadapan nagabatsag sang masakit. Diba nagani ang report ka na bato naton. Maistorya nga ang ginalinan sa kamatyan is stroke Action Rex. Sama nang tinguhan tagron sa hapon, para may record na gin barang ato sa Provincial Health Office kung na COVID-19 gid man ang kamatyan sa Action Rex. Pero lockdown subong, may ara sang karatura ang gate dara sang sering terminal si Governor Bong Lacson sa mga aga nag-siling i-check sa provincial government kung anong sa nga mabulig sining napatay nga empleyado ara gihapon Action Rex ang paghalong para kay Governor Bong Lacson ang COVID-19 ari gihapon sa ato sa probinsya. Matabo sir nahon ang contact tracing. Mga naka-istorya, close contact sa nagtaliwan. Pagkatapos ang contact tracing, ikuhaon nga lan, ipatuwag, ikuhaan sang swab, specimen, RT-PCR test. Kung sino man ang mag-positibo, na si Governor Lacson nagalaom nga kabay wala lang, kung may mag-positive, amo na ipaidalom sila sa isolation, samtang waay pamagwang resulta, i-quarantine sila sa Rex. Ang kanabaon, ang empleyado nga ipaidalom sa sining swab test wala mabaluan, pinapausisa pa ni Governor Bong Lacson. Ano si Governor Bong Lacson sa ato sa interview? I received a text message, I think last night. That's when I found out that we have a GO sa Palapala that fortunately lost his life. No? So we'll see what we can do, how we can help. Saka I think we're gonna, of course, gonna do disinfection, more important, contact tracing. I think until after they have already disinfected the area. Unahon siguro ang swabbing, no? After contact tracing, and then they will be swabbed. Hopefully they're all cleared. If not, then we will have to pull them and put them in a quarantine facility. If ever there are others, I hope it's a mild case. Pag-lockdown sa Negros Food Terminal, we pamabalaan kung tutup sa Noiri,
sa karatulang nga nabutan dira sila sa ding main entrance until further notice. Sa mga hapon, may regular nga sesyon ang sangguniang panaluwigan, hindi na online, hindi naman Zoom, but silingon physical, aran ang presensya sa mga provincial board members, pero imbitado ang pwede nga makasunod. First time niya. First time nga nagbalik aksyon. Direct na mamabalas ang budget hearing kag budget deliberation. Physical man to, pero ang waay sang obligasyon hindi pwede makasulod. Kan staff gani sang sangguni ang panaluwigan aksyon rex kaya pala importante nga hilkoton na sulod. Hindi man pwede kasulod. So ang gina-expectar dari ang pinaka main agenda aksyon rex ang ginahulat gid mong pagpasar sang 4.4 billion pesos nga 2021 budget. Naglikad nga Biyernes na kompleto nagadman ang budget hearing kag budget deliberation. Si Vice Governor Bong Lacson tinagalaom nga pag present ni karon sang budget sa Committee on Finance way na sang anuman nga objection no. Isa pa kadiri sa ginahulat sa mga empleyado sang Kapitol ang additional bonus tina question mark pa na. Additional bonus kay mangin depende pa na sa availability sang pundo. Report gikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-aksyon na Marlon Hedobaya. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat kid aksyon na Marlon Hidovia. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 12:46 ang atong oras. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Kada siglang sang pitik sang orasan ta ba? O sige, daligid lang ha sa mga kaaksyon ta dira nga nagapamati sa sining udto pag-relax anay, no? Timo-timo sa way pa makatimo sang palanyagahon, no? May tisi anay kulang balang imo sining lawas sang vitamin C. Pamatian namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse patuod ng mensahe wala sang ginagampingan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Report
Master handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon kay Michael John Season, may lang pagpamati dra sa Chateau LSC Paranaque. Great lang sa pamilya Season Palma, pamilya Season Palma dra sa Purok Brotherhood sa Barangay Sumag, no? Halin sa kay Michael John Season. And Rona Arhida Traba, may lang pagpamati Rona. And sa kay Jake Huyan Braza, shout out lang sa pamilya Braza sang Cadiz kag Silay. Thank you so much Jake. And sa kay Jimal Loksin, may lang pagpamati Jimal Loksin sa pamilya Malupay sa Barangay Buena Vista, Himamaylan, no? Sa kay JR Mainit Trihon, may lang pagpamati. Ranti Banaag, may lang pagpamati sa pamilya Banaag dra sa Hinigaran kag sa mga upodya sa obra sa Easy Shirt Printing Boys. Daw ga blooming ta dugay Action Rex ba? Hihihi. Ayo, Jocelyn Asibita Ulak, may lang pagpamati, no? Tomas Brunyola, may lang pagpamati. Kagang iya sining tiyo dira sa Mansilinga, nagapamati gid sa Aksyon Balita Banat Bulig. Roberto Magdadaro. Thank you so much gid Tomas Brunyola. Kagawad Melchor Baroka Rombines, may lang pagpamati. Kagawad Melchor Baroka Rombines. Kay George Gargasiran, siling niya may x-ray scanner gid na dapat Action Rex unless may connive sa sulod. Gani man. George Gargasiran, ang pamangkod na nga magkalusot. Ayo gid. Rodora show calling ato padbalay namo nadakpan bulang katindog kuno sila pati oras ang pagtulog sa Mansilingan Police Station. Gutok na siguro eh. Idilaos, may lang pagpamati dira sa Kingtown, Victorias. May lang pag-monitor man kay Nanay Isabela nga nagpamati sa Kingtown, Victorias. Salin sa kay Idilaos, no? But Joe Bats, mabatian ko lang tingog ni Action din kompleto ng adlaw ko. Bauperti si Batcho Bats ba? Thank you so much, kid. Kay Grace Barriento Solira, may lang pagpamati Grace. And si Kihore, may lang pagpamati. Great ko lang gali engineering group sa University of St. Lasal nga nagahampang ML. Ay, perti. Si Kihore ang pagpanamyaw na halin. No? Kay Bia Jonathan, may lang pagpamati Bia Jonathan. And sa kay Jeneline Paradero Navales, ang Moises Padilla kag pamilya Makilan, no? May lang pagpamati Jeneline Paradero Navales. And Dino Alec, may lang pagpamati Jocelyn Libon Dispoho and Vanessa Mayo. Hello Action Rex, Action Radio, good evening, and of course to you Action Rex Kantong. Thank you so much kid Vanessa. Kay Madam Virginia San Antonio Alpenda, gamonitor man sa Celine Homes, may lang pagpamati. Kay Cory Vidaha from Kuwait, Pele Florente, kay Melanie, kay Cas Melanie Soberano. Ayos. Sige. Okay.
Mayara pa. Sige, karon naman siguro dugay-dugay ang iba na mahinang kalaban. Sige, daligi lang ha, kay matagtaray pila ka mga commercials. Standby. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Bakolon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Padayon Action Radyo. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalot na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:02. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radyo Philippine Standard Time, 1:04 ng aton oras, 1:04 na mga kaaksyon. Standby na sa report ni Aksyon Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3 anay kita mga kaaksyon. Stay healthy.
Kantuantang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Maki-update ta sining insidente to ka sang kagahon sa Banwasang Valladolid nga nagresulta sa apat ka mga kabuhing nagkaladula kag ining istrikto nga implementasyon sang Body Mass Index nagapadayon sa Negros Occidental Provincial Police Office. Yari ang kaundan sa report ni Aksyon da Brian Morden. Aksyon, Bri. Action na Rex, apisar nga may pandemya pero diri sa Negros Occidental Police na Provincial Office, wala yan nag-untat ang Body Mass Index o kon ginatawag nilang BMI, in short, exercise sa mga kapulisan agod nga hindi magdamo Action Rex ang ila sini nga cholesterol. Kuno diri sa kay Police Lieutenant Donasco, Abigail Donasco, ang deputy spokesperson sang NOCPO, Martes kag Huwebes naga-exercise ini sila sa pila dira ka minutos kag ini ginamando gid ni NOCPO Director Police Colonel nga mo si Romy Palge. The same as sa mga office man ginapatigayon man ini sa tagsa-tagsa ka mga police stations diri sa Negros Occidental. Pero Padre kay Donasco, ang pagpalayag diri ni Major General Dibold Sinas, maybe may ara sa pila ka mga lugar nga mas grabe kalala ang sitwasyon sa COVID-19 dito sa ila. Nag-ulo-untap din man ang ila sining exercise. Pero diri sa NOCPO, ini ang ginpadayon lang gid. So kaysa may raman sang hindi gud matigayon pero ginatinguhaan ginala agod nga ang mga obis o kon mga tambok magbalik sa normal ang ila sini nga sitwasyon. Pero pa kay Donasco diri mahuya sila sa kay Palge nga ang ila sini mismo nga director araya sa physically fit gidya kon lawas ang paghamalan. Meron na kami currently na pinagawa ang sa police technique every PPH po yan. After 3 p.m. yun po ang continue lang po na gagawin ng province, ng NOCPO, para ma-monitor pa din natin yung ng mga police officers. So dyan po sa police technique, meron po tayong combat exercise, nag-running din, tumatakbo, oval, round, nag-crossfit, nagsusumba, nagkatito. So kahit paano ba na parang hindi man siya pumayat agad, at least nakukontrol natin yung katawan natin, mga police officers po. So yun po ang mandate dito sa province na i-continue po namin ang police techniques every PTH. Aksamek sa palayag ni Donasco angot sining sa bulabantayan taniya kung magtulot awhay na ang iba naman nga mga police stations diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang update niya sang aksidente nga nagluntad kay na dito sa Banwa sang Valladolid Action Rex tiginapaabot pa tong pamilya sang mga nagkalamatay. Apat dito sila, no? Siring aksidente nga pagsalpukanay sang duwa ka wing van mga alas 12 ka gabi nga nasunog diri ang isa kag nagkalaog daw gining duha diri nga sakay ang iya siring nga helper niya kag driver kag sa piakto napatay to sila pagidya tamaan ka dunot gid sila nga duha, no? So gina-check pa ang pamilya nga mag-abot kag party Action Rex sa pinasakay kaso diri ko may ara gid man to sa nga violation ang sapiak nga bahin ko ng taon gid. Confirming nga atong certain Dani anong apelyido to gani isang isa to nga napatay to? Taga sila gid man to? Taga direto sila Action Rex ang sakay sang wing van nga halin diri sa Bacolod na down to down to store nga bahin Action Rex. Nagadirigito sila sa Silay kay mapadulong ang isa to do si Excel Illustrisimo mo to? Action Rex sa amo ni sila nga mga persona Action Rex, ano? So kaya nato ginahulat pa tong pamilya si Materian ba si Sir Binoman Bla masako pagid Action Rex so far do natapos-tapos na tong balita kinagaling kulang na to kung may ara bala sang settlement diri o kung ano nga sitwasyon kay inang nakit-an gid man mismo police kit-an Action Rex kang isa to tinag-agaw gid man mo sang dalan kagamo to nga salpukanay gid sila Action Kagway isang nakasalbar sa ila ni
Wagid si ang mag-utod gini nga ang sakay sa isa ka Larios? kanto halin sa Cuanto Pilido Larios. Oo. With Larios 27 anyos. Oo. Kag ang nagadrive amo si Carlo Larios 25 bangho gini galio. Halin ni sila sa mabinay ini sila Negros Oriental. Samtang ining duha naman niya action rex dito diya sa aton no taga silay ang duha nga naka-encuentro nila action rex ano. So ba ifalap rin sa pon karon kon ano ang plastada kay pag-incendi naton sa morning nga mga oras nagakwan pala ni sila ang mga pamilya sang paghikutar sang ilang sining nga mga patay action rex. Ang mga nakasakay sa nagligad sa isa diri among sa kwano si Diani Garcia, Hacienda Pula, Barangay Ilopez, Silay. Ang isa diri ang yang upod amo si Ivel Ilostrisimo. Oo. Ivel Ilostrisimo. Amo ning duhaman. Amo ning nagkala sunog di Action Rex. Ano nga mga company man? Ang isa ni Ribs daw ginakuno-kuno to kina Ribson Action Rex nga ka Ribson nga delivery wing van. May mga karga ato nga sa sulod to guro bati mga produkto nga ginabaligya nila Action Rex. Ang sapyak naman to ya way pa tumabal ang gid kay na Action Rex kun ano basta taga Manila ato ya ang kompanya sang nasambit nga wing van. Katawhay man lang sang dalan dra pero tigaling aksidente mo di gid na malikawan. Gani ang balas na din kay na to apat man kuno kalinya Action Rex. Oo, apat na kalinya. Galing kay medyo likuon siya, gamay man ang likuon. Gamay man ang likuon actually kay kun magamuna nga oras ti kitao man ang suga layo pa mo. Ambot na sugat anay nis lang adwa no? Sugat anay gid kay tong halin sa Mabinay nga wigban umagaw siya diri sa iya sining walang dalan tumabok. Umagaw sa ti kadalagko dan nga mga salakyan ini. O ti ang pwersa pa nila sinidan di magwantag sa direksa. Gani man. Pa mo na oras las 12 sila na lang gining daning gabiyahe da sa mo nga dalan mo. Kay tawhay gid kayo. Nagpahuway-huway pa ni ganing magutod nga nagkalamatay nga Larios dito sa Kabankalan. Kay medyo kapoy guro kay ikaduha na to nila nga balik is Bacolod Action Rex mo. Kasi temprano diri na to lang halin nagpadumagete sila dulong sa mga dayaper tubla. Tapos nagbalik sa diri kay plano sa to mahinyagaw pa kadto sa Metro Manila. O masakay naman sa Cargo. Oo. Si Bulonyagaw, si Wayman na balaba si nga tulugan. Nakapuway-way mas lakunos Kabankalan. So pero hindi na gid naton mapa-explicar pa sila kung ano ginangita mo basta ti makit-an sa mga litrato kag sa ebidensya nga to mga taga-Madinay nga Larios, mga magutod, amo to sila ang umagaw sang dalan sa linya sa sining duhaman nga nagkalamatay gikan diri sa syudad sang Silay Action Rex. Karon sa po na, kumpletuhon pa gid ato na dugang sining detalye diri nakitaya sa kontino ang magapasaka kaso o kon may settlement nga matabo sa magtimbang nga bahin. Balita gikan sa Dokpo. Action Brian more than nag-report. Una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita. Una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Brian Morden. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kadtuan ta si Action Eden Abuso. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Maki-update tanay ka pulisano gina-verify pa kung mayara sang record sa mga police station sang tatlo ka mga persona nga nagkaladakpan kag nakuhaan sang 13.6 million pesos nga balor sang shabu. Yari ang kaudan sang report ni Action Eden Abuso. Action Eden. Action Rex gina-verify pa karon sa Bacolod City Police Office kung may record o kung gina-monitor man sa iban nga mga police stations ining Sandaya June Mark Ibe, Regine Aros kag Sheila Balarao nga nadagpan kagabi sang Philippine National Police Drug Enforcement Group Special Operations Unit 4 kag 7 kag nakuhaan
sang 13.6 milyones pesos nga balor sang shabu dira sa bahin sang Barangay Singkang Airport siyudad sang Bacolod. Sino kay Lieutenant Colonel Lester Liada nga among Deputy City Director for Operations sang BCPO. Kapin na duha pa lang ang kabulan Action Rex sila nagatiner sa lugar sang ila sini nga ginarentahan dito sa JR Torres sa airport. Actually, Action Rex, taga Bacolod lang man di sila ang duha. Ining si Ibe Action Rex, taga Takuling, si Regine Aros, taga Eroreco, kag ining si Sheila Balaraw, amo ni si Action Rex, ang taga Pulupandan. Taga Pulupandan. Correct, Action Rex. Do mo siyang Rex. timbang nila? Do mo ni? Yes, Action Rex, amo na ang ilang timbang. Pero gin pamangkot naman kay Sir Liada, no, nga hambal niya kaangay, bala sa mga nadakpan, may mga high value target man sila nga ginamonitor diri sa syudad sang Bacolod. O galing wala nagatiner di Action Rex. Dito sila yan naga-operate man sa mga katupad nga syudad kag banwa sa syudad sang Bacolod. Kag iba niya or ila lang abi nga handler o kung iban nga mga tao, Action Rex, ang among nagapamuno man diri sa syudad sang Bacolod. Hambal niya, bango diri liwat ginmanduan man Action Rex sa mga kapulisan nga papaskugon ang kampanya kontra illegal nga droga matapos nga ginapahanugutan na sang DJMP ang pag-remit man sang preso Action Rex. Gani, dapat hugto na ni sang BCPO ni kay base kun hindi lang ni blamo to amo lang ning nadakpanaw kagati ang hambal ni Vice Mayor Elcid Familiaran do base bla kun luwas sina mayara pagid bla nga iban pagid daw. Yes, correct, Action Rex. Pero nakigangot man kita actually sa City Drug Enforcement Unit ng BCPO headed by Lieutenant Paul Vincent Pendon. In pamangkot, Action Rex. Sino? Si Lieutenant Paul Vincent Pendon. Nga head sang CDEU Action Rex. Kaya pamangkot kung monitored man nila Action Rex ang tatlo. Pero ambal niya wala na nila Action Rex na monitor. Tagpi nakigangot man kita. Kaya dong ginadakop lang nila daw, ginagmay lang. Reaction Rex yun ako ganit 13.6 million no. Grabe do mga kalama. San on nila gin padala di sila na kuha na ni na check na ng record ni san on nag-abot ni ba siguro buhi na ni? Wala pa Action Rex na ibaluan base na panagtag na. Base ko na dispatcha na ng iban blang nga mga pinutos ni. Pero hambal sa nga ton nga kapulisan Action Rex kinakigangot man kita kay Captain Jun Ray Batadlan nga hepe sa Police Station number 8 wala man sang record or hindi man wala man sa monitoring ni Action Rex ining tatlo ka persona kag subong nga hapon na talana sila mga dagta wala pagoro especially ang ining mag live-in no. Correct. Kaya ining timbang ni matyagang o rin naguro timbang naging kuha lang ni nila nga magtimbang da sila nga puluyan daw ay gid ni siguro ya hinalungong sang senaryo mo. Yes, Action Rex galing kay kabalo naman kita nga SOP man sa kapulisan nga kung sinong ara sa area Action Rex kinanlan gid nila o anong ginsudlan ni Action Eden man? Mga pagkaon Action Rex kay kita mo nang ginakaon man bala akong breakfast nga mga cereal. Okay. Na dira nila pang sulod. Mga milk amo na siya. Mga hindi ko lang paglawag. Si Sir El Rio kay linya daw amo ginang ginabuksan pero kuha na iya mga dulce na iya, mga candies na iya, di ba? Ini nga candies siya nga kadlagko iya ho. Di amo ni Action Rex ang kuan ang domodos gid nila subong kay kung may baluan ta ang mga hindi na ma-detect. Ay, ang photos na usually Action Rex abi sa carbon para mag-abi bala sa mag-agi sa X-ray. Hindi gid kitaon. Correct, Action Rex. Oo, that's why nga amo man na challenge man sa aton sining mga otoridad nagabantay sa mga puerto Action Rex kag hindi airport. Man na nila mabuksan yung kuan mo maagi lang sa machine especially kung anong gikargahan sila eroplano kung barko. Do sa barko ini Action Rex mo. Kay sa LBC di siya ginkuha nga mga parcel galing kay hindi sa bread ko da bala kasi hindi maninilaya mo unless nga kung sa kay personally kagi mo kita Action Rex padala sa mga amo mga courier services nagapamangkot mo lang sila kung anong ipadala pag ina-check lang nila ang outside
Gabi, abo na sa gatas. Gani, tapos Wala man nila ginabuksan. lebela na nila. Oo. Tapos Kaya ay naman gina-check, ginagi sa machine sa barko, pero I don't know kung ma-detect pa na nila na. Kung naka-carbon, Action Rex, hindi nila ma-detect kay naka-blanco ng sina kay ginapagwa na nila ang outside sang carbon. Amo na lang ginabutang man Kung sa... dumilian na lang nilang mga bagahe nga hindi pagkarbonan. Ate, I don't know lang, Action Rex, kung mausisa, gina nila isa-isa. Nga, Dami isa-isa man, no? kung gid bala, Action Rex, especially mga dalag ko. Gid bala nga shipments o kung padala. Unlike kaya sa mga airport, nga may machine na sila yung nag-aagi daw kabudlay gina siguro palusuton. Pero kung mga sa bye-bye lagi, daw muna guro mahapos-hapos gawa. Same man, Action Rex, actually sa airport, kung naka-carbon na ang amo na nga bagay, pag agi sa x-ray sang airport na wala magsulod kada, hindi na, Action Rex, makita mo. Unless usisaon nga do something nga may blanco sa amo ni nga sa nga abi sang duha ka bagay may blanco, kung nila, Action Rex, pwede nila usisaon, pero kung hindi nila makita, wala gid diya kung nakaputo sa carbon, Action Rex. That's why nga grabe man subong level up bala sa iban level up naman ang mga shipments, Action Rex. Bangod nga diri na nila ginapaagi kag ting kululbaan dira ang mga kuabi basi may ara lang sila yung ginsugo nga mag-pick up sang amo nga item madalahig pa, Action Rex, kung wala ito hinalungong kung ano tong unod na amo nang budlay dira, Action Rex. So, pamatian na to ng Action Rex, no? Pamatian tanan no si Sir Liada. Away pa? Away pa? Wala pa si Sir Liada. Away pa? Ari si Sir Liada, Kung may holding ang ibang nga station, kahit hindi man sila taga Diris Bacolod, although ang isa, taga Takuling, pero ang iba niya tong mga upod, taga Pulupandan, outside Bacolod. Yung pidig tong nag-operate, walang ko kabalo sa ilang mga sources bala dinaw. Nang may coordination man na sila, may ma-coordinate sila sa PDEA and then sa station naton. Ginaano naman kung ara sa listahan sang iban nga mga station. Kay almost 2 months pa daw sila sa GR Torres. Ang actually may ara makita diri mga high value target din galing kay ang ato nga sa ila is on off bala ng wayman di sila gatinira sa aton nga area, although ang last known address nila is diri sa Bacolod, pero subong may lang kumachimpuhan bala nga diri sila, then why naman sila ga-operate gid kundi mga towel na lang nila. Action Rex, sining hapon na hambal ni Sir Batadlan ipasaka to ang kaso batok sa ining 3 ka persona o galing hindi niya pa mahambal, Action Rex, kung sections gito bala sang RA 9165 sigurado Nobel guro ni action din kay dako nga volume nimo. Yes, correct, Action Rex. Kag ni man niya sila dalagkuan gidi, hindi sila enter sang plea bargaining agreement nga ginatawag, Action Rex. Sige. Bagtakikan sa Bacolod City Police Office, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa Action, Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Action Eden Aboso. Update sa Bacolod City Police Office ning drug tuman kadako 13.6 milyones ka pesos nga balor, no? Ay porti. Sige, pero ari na ang pinakabago kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule.
Sa iluhan tanay si Aksyon na Stephen Presquito gikan sa San Carlos City. Maki-update kita sa COVID-19 sa among syudad. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Stephen Presquito sa San Carlos City. Aksyon Stephen. Karon diri sa San Carlos, update nato na sa Rex sa COVID-19 nga sa diin naghalos na tulo gid ron ang aton ining quarantine facility diri nga bag-o mismo diri sa may Barangay 2 no San Carlos City, Negros Occidental. Tungod nga continuous na ang pagbaton sa mga LSI nga nagkalinini sa Cebu City. So sa ganun may ari action nga kapin sa sobra 100 ka mga LSI nga ari diri sa aton nga quarantine facility nga puno gid ini kag ang iban nga sa ding nagsobra ginbutang ini sa evacuation center nga para lang no maakomodar ang ining mga nag-abot nga halin sa Cebu City nga mga LSIs. Gani ang ato naman nga local government nga si Mayor Negustilo continuous lang sa gihapon ang pagbaton bisan pa man no nga may ara nga pulo ang sa diri sa bagong pasilidad. Gani ang evacuation center naman ang gigamit karon kag may araman nga mga hotel sa gihapon nga ginagamit o bayaran sa local government para lang ibutang ining mga nag-aabot nga mga LSI sa Cebu City kag bisan pa man sa ang mga OFW. So may nagalasan na Rex nga sa diri sa San Carlos, stricto sa gihapon ang pag-implementar sang paggamit sa face mask na nga isa ini karon nga may mga contact tracers sa mga law enforcement team ang padayon nga ginadakop kag ginatikitan ang ining mga wala nga nagasunod sa ining kamandatos sa aton nga Emergency Operations Center sa aton nga local government. So gani nga ang tanan nga mga ligiho karon diri bantayado gid no sa aton nga local government kasi mga aton kapulisan even part ini sila kag aton nga armed forces nga naga-monitor kag nagabantay sa tanan nga mga lugar hilabi na kun diin ang didto ang congested nga mga nga damo ini sang katawhan. So sa pagkarason next update lang kita sa dugang pagid nga mga informasyon kag mga makuha naton hilabi na sa aton local government kay ang Emergency Operations Center sa aton nga city government diri sa siyudad sa San Carlos day to day nga nagahatag sila sa mga informasyon kung may mga bag-o nga mga kaso nga magwa naman or update sa tanan nga mga giho sa tanan nga mga contact tracers kag sa law enforcement team diri sa siyudad sa San Carlos kag even aton mga doctors mina karelasyon na sa aton gi-update naman kag so far sa aton nga peace and order sa aton nga sa PNP San Carlos wala gid sa mga dalag ko subong nga mga insidente lugar sa mga minor traffic incident lamang. So may nato report dalhin diri sa siyudad sa San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon na Stephen Presquito. Balita gikan sa San Carlos City. Matapos ang balita ni Aksyon na Stephen sa iduan tanay si Aksyon Roger Gotib. Hindi may kantanan sa Barangay Tanod nagsungka sang armas lutang sa mga kapulisan. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Roger Gotib. Jer? Action Rex gin na turnover sang isa ka barangay Tanod sa isa ka barangay ang isa ka armas lutang sa diin suno sa iya gin turnover man sa iya mga alas 6:47 sinigid lamang nga aga nagpanawag sa bait sang investigation section ang barangay Tanod sang barangay Sound 6 dala kay Morito Sudaripa Jr. 39 anyos sa edad. Gilayan man nga nag-responder sa Police Staff Sergeant Junard Corsuelo kag subong man sa kay sa patrol agod nga kanpan ang among barangay Tanod nga nag-surrender sinigisa ka unit sang 22 caliber revolver na may 3 ka mga live ammunition. Suno sa iya nga voluntaryo man ini nag-surrender sa isa ka persona sa iya kag tuyo nga surrender sa kapulisan. Wala na magpakilala ang amo nga persona nga mo ang tag-iya gid sini nga armas gin-assistan na lamang sa nga kapulisan si Barangay Tanod Morito Sudaripa Agos ayon sa Cadiz City PNP. Sa gihapon sa kampanya sa
nga dapat nga i-surrender kung may aragid man sa pila naton ka nga kauturan, labi na gid diri sa may siyudad sa Tesa para ibal ang kadisiplina para i-encourage sa mga nag-awit sa armas nga wala silang mga listiya nga dapat ini ang nakomplitohon gid ang papeles tungod nga basi magkakaso pa sa pinakalaw kung ini ang madakpan sa ila sini nga posisyon. Sa siyudad sa kanito na sa balita o sa aksyon, ini si aksyon ang report na Bacolod. Aksyon! Radyo! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ang report ni Aksyon Percival Villamor pagkaronan talang ini, daw ka lang alanggid ko sa tiyempo no, pagkaronan talang ni kay Piki, tigid ang orasan ta. Sige, dali gid lang mga ka-aksyon. Matagtapila ka mga commercials, balik lang kita dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala paglaong kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang ayaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampiligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable na pagbalita Pagdayon na ipalak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang Kakaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigupod. Kita-kits kita buwasa. Standby na sa This Is My Life. Sunod na sa dirigilamang madugay. Upod kay Aksyon Walma Sugaton. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong Mayong Hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. That's the way of a crowd. That's the way of a crowd. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon